Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Alas 5:05 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Mayong hapon naman Bacolod kag Pilipinas, Action Reports Afternoon Edition. Pizza 7 na unang Martes sa bulan sa nga Disyembre tuwig 2021. Inyo ka aksyon Marlon Hervaya tub-tub sa tak ng alas 6. Subong pa lamang adlaw. Tulutin pranohon ta sa pagpahibalo sa inyo. Sa pagmuno sa inyo. Kung ano ang matabo buwas ng adlaw. Ang pagsaulog sang kapistahan sang Immaculate Conception sang mahal nga Birheng Maria. Buwas nga adlaw, special non-working holiday asa bugos nga pungsod sang Pilipinas. Nakabasi ini nakasandig ini sa Akta Republika 10966 naging permahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Makabig naton nga sinipikante mananing adlaw mga ka-aksyon para sa aton sinitanan. Ano man ang inyo sa nga relihiyon, bago na ba ning adlaw nga pag-dumdum ta, pag-dumdum naton tanan. Dapat himuon ta bilang isa ka inspirasyon ang Birheng Maria. Saya sa nga pagsalig kag pagpaubos sa mahal nga makaakokon sa Dios. Agod na mga buhi siya sandig siya siningagin na panghambal. December 28, year 2017. Amaning tuig sanggin parbahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang kasuguan. Di permi batian ta na tinagama ka aksyon kung sa mga eskwelahan pa walang pasok, kung sa mga opisina pa sang gobyerno wala sang trabaho pero buwas pa ng adlaw maka-aksyon ha. Special non-working holiday. 5:07 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Sa Lawante, sige na mga balita. Una kita sa bahin sa nga balita lokal. Mga hitabo nga nagpaagay na naman sang dugo. Ang krimen nga mga biktima patay. Baw kaina sang aga sa madabong nga lugar. Madabong-dabong nga lugar na palibutan sang hilamon. Dara sa may dalan sang Palangka Reclamation Area na naman. May lawas ang tao nga nakitaan nga patay. May pilas tugas ang pagbuno. Ining biktima ni nag-aistar sa Barangay 8 sa Bacolod City. Kagabi nakita pa ni siya sa pila ka mga tao nga ara naga-standby sa Barangay 6 sakop man sa gihapon sa Bacolod. Kag ang report nagapangita kuno sa iya nga live-in partner. Apang ang natabo diri kainas ang aga, siya ang nakita. Pero why na nagaginhawa? Patay na maka-aksyon. Ang pagpati sa mga otoridad. Ginapatay siya sa ibang nga lugar. Ginkarga sa salakyan. Gindala sa reclamation. Gintuwangan, ginbilin kag binayaan. Ang lugar nga ginabina ni yan naman na sakupa naman sa nga police station 2. Amo ini ang isa sa mga istasyon diri sa Bacolod. Istasyon sa nga pulis sa Bacolod. Nga daw naging suki niya sa nakalain-lain nga mga krimen mo. Kalabanan patay, kung hindi buno, tiro.
Pero pamangkot diri karon mga ka-aksyon sang kalabanan nga makulod nun, pamangkot nila, question nila ang mga nauna nga mga krimentong kaso, kamusta na bala? Kung may natumod na gidman nga suspitsado, nadakpan sila, napriso sila, kag nakasuhan na. Anong pwede nga mahimo diri sa mga otoridad? Kag sang mga opisyal nato sa gobyerno diri sa syudad para ining lugar nga reclamation area, magluwas ng aligom dulom da kon na gabi, bangod da unabes kula ang suga, malinong panada, kag laka la mga tao kag salakyan nga nagalinabay. Ang ginatuwag bala nga masimpong nga sahi sa lugar na, isa ang reclamation area. Saan pa wala mauntat ining sahi sang hitabo ni? Daw parihulan ning dumping site mo, sang ginapamatay nga mga tao, o kung talagbungan sang mga ginapang itip nga tinuga. Ang ginakahangawan tani ba sa ulihi ba isang tao malabay na? Kaya nagakurog na ang tuhod sa kakulba. Ano ba lang pila ka mga pwede nga himuon da? Ari gamay lang nga panugyan sa sari nga panatuntunan. Una, pwede nga nangabutangan da sang suga mo. Para nga mingin masanag la. Ito nga mayara masang suga da, pero why bala hindi ang sakop nga kakso sa kasanag ya. Why nalikop ang reclamation area. Kaya masamay ginahabuyan siguro tiya madulom-dulom nga lugar Kaya man tiya mga kriminal nagapangita manasang pamaagi para hindi sila matumod. Hindi sila hindi sila magtribukaho. Ang ilas sining ginahimo. Pwede ginangabutangan sang gabanaag nga suga da. Ina ba lang pati ang nakatabok nga paka kag manwit sa dalang kita onbla. Ikadwa, pwede manada nga butangan sang di kalidad nga CCTV. Mandamo na sang pamatuod na pamatud-an na nga ang CCTV mga ka-aksyon basta di kalidad. Dako ganyan mabulig sa pagsolbar sang isa ka krimen. Kaya lugar yang nga nagbutang tuod sa CCTV, kaya balaan gani ko yang ginpabugalya, may command center kunong lugar ginapangalagaran niya, nagpamtang siya sang CCTV sa dalan. Igo murahon may nakasugid sa aton. Kag nakahutik. Ang ginpahamtang ginbutang yung CCTV. Disenyo lang li. Kung mangayo gali kaya sa ulihi sang recorded video, hindi ka pwede magkapangayo kay agin hungod ya gali nga hindi pabutangan sang record kundi disenyo lang as if daw pamahog lang abi. Kamanti guro, hadlok siya sa landong yay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Dapat kung may CCTV gin man di kalidad. Hindi ta dapat pag paligbanda ang mahal nga sahi sang CCTV. Mahal na kay di kalidad. Ang gastuhan nyo sang barato hindi man di kalidad. Imbes ka makita mo na nawong sang tao nga tadlong nagakiwi yang ilong sa tao. Manpigaw kagabaratuhon nga sahi sang CCTV ang binakal nyo. Di ba ka dapat nga kanugon sa pagasto silang kwarta kamanti pundo mana sang gobyerno, kwarta mana sa mga tao sa ulihi mga ka-aksyon ang mga benepisyo ng mga tao mismo. Kaya mara, isa lang sa mga suggestion natin na nga pwede ganang butangan da sang CCTV o isipon natin kumaling nagligad bulan daw hindi na ganyan maisipan ng mga krimen nga nagaluntad na mo dara sa area sang reclamation mga ka-aksyon. Para tanan nga tao da bala inang lugar da bantay sarado palaan da yun kung anong senaryo. Public ba ba, hindi ba na private? Pwede bila kung hindi. Pwede gini. Pwede gini kung hundong na. Wagin man siguro sa problema kung amo ng hugada na. Isa man lang ang tinutuyo mga ka-aksyon para iningasay sa mga insidente. Pauntat na. Sakit pa na sa pamilya. Sa nagakabiktima. Nga sa ila sa nga pagbugtaw saga.
ang babatian sang ila sa nga dalunggan, ila himata, ila kakilala, o kunabiyan sa puan patay sa sinang nga lugar. Mag-amo sira permi ang gakatabo, hindi ginamaayong ay mahin para sa syudad sa Bacolod nga damlag lang ginkilala bilang most business-friendly city sa pungsod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:14 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Expired nga COVID-19 vaccines, pwede pa ba lang usaron? Pwede sa gihapon nga injection? Amo nang question maka-action nga makasabat sila nga ang taga-gobyerno nasyonal, partikular sa bayan sa nga DOH Central Office. Amo nang sabat ginapaabot sa nga Negros Occidental, man mayara sang 14,920 ka doses mo sang AstraZeneca nga bakuna nga nalabutan sang expiration date November 30, wala mausar. Subong nagahulat pa sa desisyon di halin sa DOH Central Office kung bala i-dispose na lamang o kung pwede gapon gamiton sa nagapadayon nga vaccination program deres probinsya. Subong ini nga mga bakuna ara ginatatap sang maayo kag daw pareho lamang ini nga sang bulak mo na ginahalungan samtang naka-separar sa isa ka storage facility sang Provincial Health Office sa Bacolod. Pending sa pagwa nga instruction sa DOH. Nagpending ni sa kay man nagligag nga Biyernes dumduman naton ang DOH paagi sa kay Health Undersecretary Merna Kabutahe nagsiling nga dari sa Pilipinas gina-considerar man ang pagpalawig sa kinatuwag nga shelf life. Shelf life sa pila ka mga COVID-19 vaccines. Pareho sa ginhimo dito sa Pungsod, Canada. Magsiling kita shelf life. Ang kalawigon bla sa mga nadlaw sa isa ka bagay, sa isa ka produkto o kung pagkaon nga pwede gihapon o saron. Pwede gihapon konsumohon. Saleable. Shelf life. Ehemplo, shelf life sang fresh pata. Sa mga tinaga nga shelf life maka-aksyon nakatutok sa COVID-19 vaccines. Ang natabo dito sa Canada, ang expiration date sa pila ka mga COVID-19 vaccines ginpalawig to sang pila ka bulan. Ang ginbasihan nila siling sang Canada may araman sang naga-support nga scientific evidence. Kung nagamunin na matabo diri sa Pilipinas, ang importante ang dapat ipasiguro sa ato sa gobyerno diri sa Pilipinas, dapat 101% nga piyo-piho bla na kunang nag-expire nga bakuna kontra COVID-19 o sarong gihapon kag i-inject wala sa malain nga epektos lawas ang ginturukan. Kag dapat ang taga-gobyerno mismo ang maninguha kag mangita kung paano mangita sa pamaagi bla kung paano mapapati ang tawo nga pagabakunahan nga bisan expired na ang usaron nga bakuna wala sa malain nga epekto. Diri sa Negros Occidental wala tunta ko na no mga penal nga instruction sa nga DOH pati ka ni FDA. May manayara siya tuwag nga emergency use authorization mo. No? Kung wala sang emergency use authorization nga ginahatag ang FDA sa isa kasahi sang bakuna, hindi na pwede nga usaron ni ini ginagamit tani nga mga bakuna di COVID-19 vaccines diri sa pungsod sa Pilipinas. Lunsay may mga EA o kung AUA ina emergency use authorization na ginatag ang FDA. Alas 5:18 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa balita nasyonal, security detail sa mga elected official na talano nga i-recall sa pagsugod sang election period. Amaning normal nga pagsulundan dali sa Pilipinas kung election campaign ang paghahambalan. Sa balita nasyonal, isa lang munuhon tariwa. Kay daw na kayo, home ako sang balita.
Si Presidente Duterte maging pagwa nga bag-o nga mando, Executive Order 152 152. Pero ang kaundan kung padalman tagid o kuno katunta kung sa mga tinig ang biso karon tabi no. Daw hindi gid man makabulig sa ginapangatuba nga problema sang mga Filipinos karon. Daw gas kanto tunlan ko ano naman. Daw nagasido pa kita unano ini. Sige lang nga. Kung padalman tayo ng EO maka-aksyon, kung hindi giban makabuli ka sa problema sang naton ng mga Filipino, ay ang tuyo sa ning bag-o nga EO, ang sentro sa ning maka-aksyon, una sa ginakilala gid sa ginakabig una nga baganihan sa Pilipinas, ginatawa maka-aksyon the first Filipino hero. Ang ngalan bantog yapon sa subong mo. Sino ba lang hindi makakilala kay Lapu-Lapu? Kung nasaan Di ba? May Lapu-Lapu man nga isda. Pero kung magsiling kita Lapu-Lapu, gato, how na din ang ngalan Majilan. Kaya kontra ni Lapu-Lapos, Majilan malang mo. Di kilala na sang katigulangan, pati kabataan na, kakilala kay Lapu-Lapu. Ang ngalan nga, Lapu-Lapu. Kinasiling nga mo na nakapiyerde kay Ferdinand Magellan. Lapu-Lapu nga sang April 27, 1521. Upo na mga tinawo niya dito sa Mactan. Nalutos siya si inaway si Magellan. Sa mga adlawang balita, si Presidente Duterte nag-issue sa Executive Order 152 nga nagamando sa tanan-tanan nga public kag private sector nga dapat ang ngalan nga Lapu-Lapu nga ang spelling sa maka-aksyon L-A-P-U L-A-P-U capital L, small letter A, P-U capital L-A-P-U Lapu-Lapu. Dapat himuon nga Lapu-Lapu. Di ba? May napyaran ka mo ba ay? May nagbagos tinaga wala. Kung pamatian mo lang, kag hindi mo pagbasahon, wala gidi. Kaya nga amo man gyapon, halin sa Lapu-Lapu, pakadto sa Lapu-Lapu. Pero kung imo lang tawon, kung imo basahon ang mga litra kung tinaga, ang daan nga Lapu-Lapu, may ginatawag nga das tunga-tunga sa Executive Order ni Duterte. Ang das dapat dulao na. Wow! Ang mga letra dapat diretsong-diretso na. Lapu-Lapu. Ang original nga Lapu das Lapu. Santogin paagi man sa EO number 17. Subong ko mo may ginisyo si Duterte nga EO. Yan nga EO number 17 dapat amindahan. Amindahan na paagi sa EO 152. Nagasiling and hereby amended to read as Lapu-Lapu. Sinong dapat nga magtuman sa ring EO ni? Tanan nga government agencies and instrumentalities. Kalagip ng government-owned and or controlled corporation, state universities and colleges are hereby directed, and local government unit, non-government organization, civil society a grupo, kag private sector are hereby enjoined to adopt Lapu-Lapu when referring to the name of the first Filipino hero. Ang pamangkot may kayuhan o kung wala. Kamo nang bala na. Basis pilakadlaw bala, kibot na lamang kita nga may ara sang gumawa nga EO nga ang ngalan sang Pilipinas ilisan na. O kung ang Pilipinas himuon na lang nga mo gining kinakabalakan sa kalbadan mo. Base sa ulihi ang Pilipinas himuon na lang nga probinsya sang Pugsod, China. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ibalon taray ang sitwasyon sa pila ka mga lugar na labayan sa patrol with action at John Diaz Observation Report, Traffic Report
Aksyon dyan, mayong hapon, please kabin. Dili nga pa Action actually, dili kami sa area sa Barangay Panokoy, kaya may isa dili ka residential fire, gin-report sa Bureau na Bacolod, mga kaaksyon. Pero anyway, team madasig man itong napalong ang kalayo sa sunog na nagluntad. Kaya ginalaman nga nagresponde action pa ng aton ng mga bombero sa insidente kung sa rin nagluntad nga sunog siningapon. At soon sa tanang nyo sa Trakyan nga naglabay sa area sa Dalan San Juan, may isa din action marka sa truck bala. Ito ang tunay ginaguyo. Doon ang patawag ng galipang? May truck do trailer sa Action Marlon nga ang iya nga kaas ni nautod, nagdetach siya sa ulo sa salakyan. So nagsudsod ra sa may babaw mismo sang Tahiti. Paglabay na mo subong apos may barangay Banago bla, samputan ke barangay Uno, baka delikado kay basi magkambab lang iban nga siguro truck ay kay nag-aarad ang pugapundo ang salakyan. Halos katunga ginasyon mo sa Taytay na sakop sining truck at Ortiklapa. Sumasid na kung dati kapag padalagan, alim mo sa Banago, pumukalapad sa Dalan noon, nagabukwa kay Boytlo, kay taklad kang daan sa may Taytay. Inay-inay ka lang gid sa tanan nga nagarabahay, kay basi blado, hindi ka mo kamurot, do, may mga supagin na malapit, pero ara da na nagatiner, kay Prote Kabugat, nagsunsod da sa may Taytay, ang kaha, o kunang lawas, yung trailer nga truck ini, ang iya ublo, ara ulunhan, no, nag-isol, kaya tinabilin sa dootod judlat guro sa sado kabukaton o konti na may banting o kung may ara naggunat nga daan kaya mo nagurason nga utod makakson ang kahas ni. Ano na narilander ha kay tidamo gid man na nagrabay si Edson San Juan, especially nga subong apon nga daan light to moderate ang traffic situation but sa lingon na mo gid na nagra ang malusot agud malikawan ang mabubugat nga trapiko sa area sang Dalan Lacson. Actually, nag-note dito ba subong apon. Ali kami sa Burgos, nagdiretso kami dito pa sa area sa Barangay Mandalagan. Paglakay namon sa may Ramos Lacson, going diri sa area sang Barangay Mandalagan na Capson. Wala ka sampot sa may area sa Robinson, siningapon, nagkabig diri ka light to moderate man ang sitwasyon kung trapiko ang aton paghambalan. Mabulubugat sa trapiko na binakon pa ato kapag wa Metro Bacolod. Kung Martes ang hapon, Avi, ang pasulod sa syudad, hindi tanto mo sila kabugat ng trapiko. Pero kung oras nga pagwa ka na gani, pagpatak na magkaksunod ng 4:30, tugtog na magalasay santak na sang gabi, expectaron mo na medyo mabulubugat na magkaksunod ng trapiko kung pagwa ka Metro Bacolod. Kaya mo gina-advise na ito naman sa misa ito magkaksun. Kung dali ka mo sa plaza, alin ka mo sa mga mall, labay ka mo dala sa Gatuslao, likod dala sa Provincial Capital Lagun, kung dala ka mo sa likod sa Capital Lagun magkaksun, diretso nila lang Gatuslao. Pag diretso nyo sa Gatuslao, ang inyo dala magkaksun pinakabangga dara ang landmark nyo gid ang Iyaka Andres Bonifacio Elementary School o kung Abis. And paglabo to dira sa mga punto nga lugar, pili ka mo left turn, right turn. Hindi ka mo mag-right turn, kaya babalik na sa Lacson. Expected na from Ramos, pasaka dito Bangka Pepsi, ay labi na sa may Buri Road, expected na Lacson na mabubugat ng trapiko. Whereas, kung diri ka mo sa area sang San Juan, maleft turn ka mo drabe, sa bahin sang Santo Niño stop, dara sa may barangay 2, barangay 3, then approach ka mo pa north ka portion sa surad sang Bacolod, light to moderate na Lacson ang sitwasyon kung trapiko ang aton paghambalan. Anyways, subong hapon kay epektibo karon nga adlaw ining rollback bla sa presyo sang gatong makakson diri sa sulad sang Bacolod. Areo reminder sa tanan, pinakauli nga presyo sang gatong makakson matapos ang masobra 2 ka pesos na pagnubos sa presyo sang gatong, ang pinaka barato nga nakita nato naghamboy 43 pesos and 75 centavos para sa presyo sang Alas 5:28 na dula ang signal dong ni aksyon na John Diaz sa balikanta siya sa serigid nga mga tinion, no? May ara sang nasunog nga puloy-an dara sa area sa Barangay Panokoy Porti. Pasalamat kita nga wayag gid man dako ining kalayo niya, no? Na control sa gilayon kag way na magdapta sa iban pasiri nga mga puloy-ano kon instruktura bawalong halong gid kay nagligad nga Domingo may araman sang nagluntad nga sunog dira sa area sang Purok Isano, no, sa Barangay Alihis, no. Isa kita sa naga-responder to sang Odto bayo lang kay
mayara sa naka may linyada na dansang kuanbla tubig, no? Malapit-lapit ang gripo nga ginakuha nila sa tubig sa sading portion or bahin sang puluyan nga nasunog amo tungati sa ginatawag nga bayanihan system sa mga residente pag binuligay insigida na palong nilang kalayo agi sa pagbasya sang tubig, no? Kita ta to ang area mga ka-aksyon. Alas 5:29 ari nang balik away pa sa aksyon na John Diaz sa mga tinunami sa mga ang tiyempo doon nga mayara sa nagamuno nga ang kapa ang blasang ang kapa ang sang panahon mo subong nagapangibabaw, no? Mas maayon dalan niya sang sa makabati na magkita sang balita nga mayara sang LPA kag daw himo naman nga bagyo. Mula ni okay na din. Hindi kiban tanto ang pagsingkal sa nga init lang ng kasarangan lang. No, kay makabulig-bulig bini sa mga kaksyon tang masami damo bala sang lago kay kabudlay. Kaya kung wayon tat ang pagatupa sa ulan ka pag-uom-goom kadamo sa mga gakaapektuhan nga mga kaaksyon naton. Sige, aksyon Nelmar, okay na lang na, no? Okay na lang balikan na lang karon sa aksyon na John Diaz. Kasi nag-mobile ang ato sa ring patrola. Balikan na lang sila karon sa pagdulong sang ila siniduga nga mga balita. Alas 5:30 aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa ato sa ring panubalik, standby ka ba na? Kaya tuntra ang detalye sa mga balita sa aton nga mga aksyon unit reporters pagkatapos kilamos ni. Sa live stream, ginagtalista Milal Uligo, Manjobi Arnijo. Ngayong hapon Milal Uligo sa Bani Cafe. Ana Sinuro, Milal Uligo, Jenke de Lagdon, Ma'am Vanessa Star Mayo. Ano wala ba? Alex Monteza. Toto Balulot, ngayong hapon. Okay. Ana Sinuro, Ray Baryuga, Alex Fuentes. Thank you. Listening kagawat si arama si John Alain, Ninyal Dekri Pito. Pakigarit tarantaran nga pamuluyo sa barangay Ayungon, Valladolid, Negros Occidental. Greetings from Jonalyn D. Crepito. Salamat kid. Maria Teresa Hofilinia. Okay. Ana Sidoro. Merry Christmas ko na. Ara si Edi Laos. Good afternoon. Nagsumaarigi hapon na. Si Nana Isabel. Gamonitor dere sa may Victoria City. Melvin Peñafiel. Jory Di Pomusero. Mayang hapon. Analin Abanto Bilangoy. Mayang hapon. Monitor kami sa radio sa Barangay Carolan, Cabancalan City. Evelyn Di Pomoseno, Action na Marlon watching from Lower Bicotan, Taguig City. Maylin Tadia. Have a nice day po watching from Kuwait. Okay. Stay safe po ng hambal ni Ana Sinuro. Rochelle Fulgencio Susana, Gobernador, Barangay Pandanong DSB. Celeste Ray Benitez watching from Auckland, New Zealand. Martin Aliling, good afternoon. Si Mila Feliciano, good afternoon. Watching from Silang Cavite. Eva Gradas Paterna, good afternoon. Okay, salamat gid. Si Embong Diocampo, ga-live, watching na. Okay, araman si Kurt Nathaniel De La Torre. Salamat gid, gamanitor sa diyang matadiyong. Thank you. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming.
Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit,
power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo Sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Tamatid sa Action Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod, number 1. Halos hindi na maisipan ang ato sa mga taga-daog sa ato sa sa pamaskwa, temprano pa, way pa December maka-aksyon na dabo na natagaan. Santang 500 pesos ang Action Radio Bacolod. May isa naman nga magadugang ho sa nga ato sa winners ato sa sa pamaskwa na gabutan na kag aranas piyak linya. Hello, mayong hapon. Mayong hapon. Hello, good afternoon. Sino palihog? Si Leo Nadia. Leo Nadia. Nadia. Mga pila ang edad ni Leo kadagadiin? 54. Hoben pa man. Hoben pa, 54 years old. Tagadiin si Toto Leo? Taga Lasalville, Mansilingan. Lasalville, Mansilingan, Bacolod City, tarantaran nga, taga Barangay Mansilingan. Good afternoon sa inyo, tarantaran nga pamati na. Naon, hindi tayo mapadugay ta, Toto Leo. Naon, hindi tayo mapadugay pa. Simple, mabangkot ko Ano ganing matandaan mo basta Action Radio Bacolod? Ano ganing perme? Una sa Action, Master Radio. Dali lang, Ked. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod. Bacolod, Action Radio. Suliton tabi. Liwaton tabi. Parang at least dire-diretso. Aber, sulit beliwat ber. Ganito. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Leo Nadia sa Block 14 Lot 10 Lasalville, Mansilingan. Hulaton ba na totoo Leo ang text mo sa cellphone number kung paano mo makuha ang imo sa nadagaan nga 500 peso. Totoo Leo sa liwat. Good afternoon kag congratulations. Thank you, Ged. Okay. Sa pamaskwa sa ARB. Sulit ang papre
premyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Number 1. Alas 5:54, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sige, sa mga nagpadala sa ilang sa mga entries diri nga way pa magabutan. Sige lang, bati lang sa Aksyon Radio Bacolod. Basta nakapadala ka mo may chance gina ka mo nga magabutan kag magdaog daw. Pero kung way ka mo makadala, 101%, way ka mo chance muna bla. Balikan ta, isige na ato sa ring patrol sa detalisang report na tipo ni Aksyon na John Diaz. Aksyon John, sa balik na report, please come in. Action March, sining mga tingin na patrol live kami nag-report rin sa area sa Barangay Panocoy, diri sa may NHA, Dampi Action Mar. Kaya ang sining isa kasunog, kung nagbuntad sining hapon, isa ni kabalay mo sa light material, magsining ka light material, of course, composition sa kawayan, may kahoy, may plywood, Action Mar, one story lang ini kabalay. Hindi mo tanto mo sinagkadako, no? Estimate mo din may area within group perimeter sang 30 square meters, Action Mar, pero di ko makita na to nakapik ini sa kilid sang pader sa mismo kakongkreto nga balay. Sa likod niya sini wala man sa ibang mga puluyan ang palibot ya abido may mga hilamon bra, no? Di man tigbawan gani pero di katag-as man sang hilamon, Action Mar. Pero within the vicinity ng isang NHA village sining kung sa nagluntad ang sunog sining hapon. Sa isa natin rin nga pagpakusisa, initially doon ginapanagyan ni alias Alog. Dalang kasi alias Alog sa subong, naglakat rin nga gaupod sa may Bureau of Protection or sa may police station number 8. Kaya tila di Action Mar nga mag-conduct sa investigation. Kaya that time sa nagbuntad yung sunog, why di ko na si Alog mong kay nagkatrabaho ini siya bilang helper, no, sa isa kabalay, dari malapit sa area mismo sa Barangay Panocoy, Action Mar. Wala pa man naman, Andres, sa mga residente, yung populo pamangkot natin sila kung anong gidalihan sang kalayo, kung exactly, mga anak gusugod ng oras, mga arabi ang sunog, mga pasado los 4:30, taktas ng hapon, and then nadasig man nga napalong ang kalayo, kaya nakaresponde gila yun ang Bureau of Fire Protection na Panocoy Substation. Diri sa area, kung makita na Action Mar, ang kaluluoy, diri kayo may ido, bla, sitso ini, nahigot, Action Mar, way nagkahalin. Wow. Patay ang Action Mar sa sunog na nagluntado. Mahal na siya, no? Oo, medyo mahal ini. Idot no kung paano nga. Ang iyabi nga kadina, ari Japon, no? Natakot. Pagsulod mo Action Mar, ang balay sini ng ang cyclone ng pader. O kung nabalibig ka, himo bilang iladra kudal, cyclone siya. And then, may mga kombinasyon ng mga kawayan. Lang kita ka na siyang ginobra nila ang cyclone, ibang tingon nila, butangan siyang kawayan sa tunga. No? Para hindi tanto mo sinakadako sa espasyo nga pwede kasunod dito. Di may mga kawayan, ginindisenyo sa nga pulian, ang topi of course sin. Kayo, upos gini, totally damaged, gini Action Mar. Magsiling ka totally damaged, sunog, ginang bilog, no? Naupos ginang bilog na balay. Sining ni alias Alog, gatingwa ka na, sa area, wala masyado, so ang residente, wala man nagkatiner, kasi sa tubangan, kasi mga nagko man nga mapuloyan, Action na Marlon. May nagkatulo standby, pagay na tinakahali naman din sila sa area, subong hapon, may nagkarabilin, pati nga mga tsinelas, ganyo, tsinelas, siguro sang tag-iya, sang balay, Action Mar. Nag-aso pa ng area, o sige pa di aso, pero pagkabalo ko, doon natapos ng mapping operation sa BFP, ako naman sumusubok, kasi wagid na may nasalbar nga gamit, tao. Hindi ko makikimabalaan mo, hindi ko may nasalbar nga gamit, kasi may mga gamit, dito sa guwaks, may dalan, pero subong ako tiniyon, wagid kita may magkitaan, dito nga mga gamit, nga naka-plasta, ko na standby, Action Marlon. Ang sa likod kasi ni, may nakita ko dito may mga sin, kagahoy, pero ang mo gid nga, totally damaged, gid. No, opos gini Action Mar. May mga foam man diri ka nagkarasunog, diri ni gusulod sa balay, ang plywood ngara man nagkaradulon siguro may na higadaw na kay na palong ang kalayo, no, sa sining sunog na nagluntad sining hapon. Ibaloon tani karon na ang investigasyon sa Bacolod City Bureau of Protection Bacolod kung ano gininilan sining kalayo, pila ng estimated na damage, no, sining nagluntad nga sunog sining hapon, Action Marlon. Update din karon batay sa tumakakson diri sa Gapon sa Beckham News and Public Affairs Program sa Aksyon Radyo Bacolod. Plus report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz nga nagasiling sa tutarang nga kakson sa rin ka mga bahin sa Pinas. Sa buton ka sa mo balita kag serbisyo. Sama-sama tayo
Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Alas 5:49. Ini nga bahin dala sa aton. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag ano nga kalintangan. Responsable at ang balita, pagkain na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasbara nga ton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya
sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awa nila! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang nariyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, isaylo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo. Sa Aksyon Farming Line, las 7 of the balas 9, with Aksyon na Brian Morden. Aron ibatiay kita sa Aksyon ay Patrol, basta Tuesday edition, Aksyon ay Patrol, alas 9:30 top do balas 11. Sining abahin magasurod na Aksyon na Balita Evening Edition o Podcast Action Dale Salazar with Aksyon ang Defensor. Ako naman Aksyon Marlon Hervoya. Mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio! Issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!